Diri kita sa adlaw sining nga Webes, pizza size sa bulan sang Pebrero. Pinakauna ining Webes sa apataran ka mga Webes sa ikaduwa nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinanak naman inyo alagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Sorita Jr. Salwat welcome sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Sa ato sa nga pagpangalagad, ginaangan-angan naton ang koneksyon naton kay 2nd District Representative Michael Gorseta. In koneksyon sa saring pag-impeach sa lower house o kung sa madubok nga padalgan sa Kongreso, batok kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Na-transmit na ang articles of impeachment sa bahin sang Senado. Kagti kagabi nag-adjourn ang sesyon daw sang Senado. Ang kapamangkot ni ano ang matabo diri mga K5 kay break na sang Senado, no? Sumugod subong adlaw. Kaina nagpatawag sang isa ka press conference. Now si Senate President Chis Escudero kagambal sini, no? Hindi sila magtalakay na sang impeachment trial sa ila sining nga break. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mahulat-tulat kita mga K5 sa mabot sining nga Hunyo 2 ang ining pagsugod na sa Senado sa pag-uyat na sa impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay gipanindugan din ni Senate President Chis Escudero na dapat sa break o kon sa paghatag break tungod sa nagilapit sining nga eleksyon wala sang anuman nga pagtalakayon nga impeachment trial mga kakifoy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Subong hapon nagpatawag man sang isa ka press conference si Pangulong Bongbong Marcos sa sining pamangkot regarding sa sining pagpa-impeach sa kay Vice President Sara Duterte. Sang una sini prior sa sining mga ginfile nga impeachment complaint. Nagambal the time si Pangulong Bongbong Marcos nga hindi na pagpadayon na lang ning oro impeachment trial against kay Vice President Sara Duterte. Pero may mga ginfile diri mga kakibay. Kagkahapon tamo ning makakilibot ang ining ikaapat sa impeachment na complaint. Now, ang gilayon nga ginsumpaan sa halos 215 ka mga miyembro sang House of Representative. That's why nga gin-endorse nila ang ining articles impeachment sa may bahin sang Senado mga kakibay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sige lang, itry lang liwat na kay K5 Lawrence na kay unattended ang number ni Congressman Michael Gorseta. But anyway mga K5, sasangi patawag sini na nga press conference sang ato sa nga Presidente Pangulong Bongbong Marcos. May managpamangkot dito na kung balati mayari inisang kailabtanan sa sing pagpa-impeach sa kay Vice President Sara Duterte. Dito ya hugot ni parinwala ni Pangulong Bongbong Marcos nga wain siya nangamot abi o kung siya gid ang naghambal na sila file kamo na sa impeachment complaint pagkatapos siya sumpaan sa masobra sini 1/3 sa miyembro sang House of Representative. So ginpanginwala sini ang siya gini ang nangamot abi mga kakipay. Kag isa pa gid diri kay ang ining 4th impeachment complaint batok kay Pangulong or kay Vice President Sara Duterte. Ang una gid nagperma ang iya sining bata nga si Congressman Sandro Marcos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang sabat malandring Pangulong Bongbong Marcos mga ka-K5 siling niya at ginambalan ko man siya kung himuon niya kung ano ang iya sini nga trabaho bilang isa ka mamalida. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ti iba niya taas kilaya kaun wagi man sa nga kalabtanan kay ti usually sina ang ginahambal man lang sina ang separado
no ang executive kag ang legislative, no ibang equal kuan sila co-branch of government, no ang ining duwa, ang executive, no ang legislative kag ang judiciary. Amo ni sila nga tatlo, no mga kakipay. Pero ti halin pa sang una, hindi man ning una nga tion nga way ka intra, no ang isa ka presidente sa mga bulaton man dira, no sa House of Representatives. Pero ti kung kaysa sino man di ako nga ikaw gidya nagpangamuta, no nagplano gidra mga K5. Kaga siyempre ti base kon hindi man malipod manigar, may basbas man halin sa ato sa nga presidente. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero bisan paano makaguginawa pa man si Vice President Sara Duterte sa junto pa man no? Pag-umpisahan sa Senado, mag-convene di sila kag istoryahan ang patigayunon sini nga impeachment trial. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kaya sa saning pag-break, no? O kon ang pagpahuway nila sa saning mga miyembro sa Kongreso naton halin sa lower house up to sa upper house, way anay sa makadurlistorbo dire, no? Until pagkatapos sang midterm election sa bulan sang Mayo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Malawig-lawig man gawa, no? Ang ila nga pagpahuway mga K5, no? Sa aton saning miyembro sang Kongreso sa saning break tungod sa saning election kagdi sa maabot saning Pebrero 11 diri na magasugod ang kampanyahanay, no? Maga-start na ang kampanyahanay para sa national position. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pebrero 11, na mga 90 diyas ni ang ila sa ning kampanya na prior sa pag-abot sa midterm election na sa Mayo 11. While sa mga local position, magasugod ang ila sa kampanyanay sa mabot sa ning Marso 28. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. 45 days, no, ang ginatag sa ila nga adlaw sa mga local position agod nga magpangampanya mga kakipay. Di pag-abot ni Pebrero 11 ang mga sa national position, damo na kita ng batian ng mga ginahod, na mga jingle sa mga politikota, kag syempre maramo na sa mga kanila mga ginasulan na mga supporters nila ang magapangampanya kamakitaan naton sa mga dalanon, kag siyempre makitaan ta na, no, ang mga itsura sa mga politiko sa aton sini nga mga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ginaremind po naton nga kawagbutang kamo sang inyo sini, no, campaign material dapat sa mga designated areas lang gid kung sa diin na tumod sang Commission on Election. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung kaysa magbutang kita sang campaign materials, no, manugunan man lang kita, no, kagasto nga daan man bisan sa mga campaign materials na mga pagpaprint sina mga K5, kung ginbutang nyo malang, no, sa mga undesignated areas, pangwaon man lang, pangbaklason man lang na sa taga-commission on election, di mas mayo do lang magsunod kita kung sa diin naton dapat ibutang, no, ang aton sini nga mga campaign material. Amo ning dapat i-remind taning mga kuan man naton, no, mga ginabayran man naton, no, nga mga manugpatapik sa mga campaign material nga hindi pwede sa mga puno o sang kahoy, no, sa mga government owned nga mga gamit da, no, parehosang mga taytay da, no, hindi na pwede dapat tapikan da. Pero kung kaysa makitaan ta baw, daw na puno na ginang taytay ang railing sang taytay sang hitsura sang politiko. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So bawal ina mga ka-K5, amo ni may break subong. Now sa aton sining kongreso, di siyempre pag-break ti why sang session, why sang paghimo sa aton sining kasuguan nga mandated sa ila sa aton sini nga mga miyembro sang kongreso. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kaya mo ni samtang ginapreparahan kay una sini before nga ipreparar ang impeachment trial, ang iban sini preparahan anay ang incoming, no, nga election. Okay lang ning mga politiko
nga waay sang kontra pag-abot sa eleksyon. Pero kung may mga kontra sa ni, kagrabe ang political rivalry, di matutok anay ni. No, ang ato sa mga politiko, mga kibay. That's why may sang break. Kagkahapon sa nga adlaw, amo ning last session nila, pero giningagaw pa. No, nga mapasar ang ining ikaapas nga impeachment impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:51 sa ato sa nga pagpangalagad. Pila ka kamalabing talupang do siya balita nga ato pagkaistoryahan sa ato sa nga pagpangalagad sing Biyernes o sa sing Huwebes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Iga-check naton karon ang report ika K5 Aaron Refugio direkta sa Banwa sa Ganiway. Sus Mario Joseph, may isa dito ka senior citizen na ginlabo sa puwak ga propasinsya gisa naga propamahawa ga habil-habil ning liog no sang senior citizen sang ginlabo dire ado hindi man niliwan no ang naglabo sa sambit sa nga biktima sa Banwa sa Ganiway. Standby ka mo karon sa duwa sa nga mga informasyon sa detalye sa report upod kay K5 Aaron Refugio. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin, pilanak ka mga miyembro na sang Kongreso diri sa bahin sang syudad ka probinsya sang Iloilo ang nagpagwa sang ila sing statement no in connection sa ila sing nga pagbutar no sang yes para sa impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte diri sa bahin sang isla sang Panay no ang mga kongresista no ang nagpaborgid magluwas gidto sa kongresista sa may Lone District sa may Antique no si Congressman Ligarda no siya ning waya magpirma pero the rest mga ka-K5 no nga mga miyembro sang House of Representatives ang nagpirma nga yes no para sa impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Actually, kung basahon naton ang ila sing statement ga ulo ang gidman no daw isa man sila sang statement ang rason diri nila mga ka-K5 kun nga nagperma sila sa sing impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte para mahatagan sang proper forum o kung matagan gini no sang insakto abi no nga lugar para makapathag para madipinsahan ni Vice President Sara Duterte ang iya sa kaugalingon. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di balak kung pamatian ta daw pabor man gani kay Vice President Sara Duterte no? Amo na dala kasabat Vice President Sara Duterte. Amo na nga nagperma sang yes para sa proper forum sabton mong imo sing reklamo. Hindi isa mga kung kaisa kung pasibangtan sabat ka man sa interview nagbinaslanay imayogid nga sa isa sa nika lugar no? Mapasabat kag mapathag labi kang labaw tanan, madipinsahan ni Vice President Sara Duterte ang iya kaugalingon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung pamatian mo, kanami man no. Siyempre duga ulikid man sila kay Vice President Sara Duterte. Para nga dira, mga ka-K5, mapatag, i-explikar, para patag sa publiko sa mapumulyong Pilipinon nga ang ining mga kaso nga ginfile sa akon nga mga impeachable offense tita na naya mga himo-himo lang kagway sa kamaturan ti domayo pamatian hatagan sang lugar si Vice President Sara Duterte nga makapatag mga K5 pero on the part sang kampo ni Vice President Sara Duterte political persecution kuno no sa saning nasambit sa ni nga pag-file sang impeachment complaint pero why pa man diriya no natapos ang tanan-tanan sa lower house pa malang niya no dito pa lang na impeach no si Vice President Sara Duterte both silingon majority sa mga miyembro sang House of Representatives hindi na luyag nilaya nga maging Vice President si Sara Duterte. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero in the name of due process, kag mga procedure nga ginasunod
sa sining pagpatigayon no sang impeachment trial o kon impeachment proceeding ipaagita no sa insakto sila. Amo ni gani nga subong ang bola yara na sa Senado. Sila na ni sa ulihi no ang magadesisyon no sa manging kapalaran ni Vice President Sara Duterte sa mga kamot sa mga desisyon no sang aton siri nga mga senador. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay once magsugod ang ining impeachment trial, ang mga senador niya amo ni magaserbi nga judge. No, sila niya ang maga-decide, magapamati no sa mga prosecution panel kung ano ang pagplastar sa ila sing ebidensya sa sining mga impeachable offense kagin file nila batok sa Vice President no sang aton sini nga Republika sang Pungsod Pilipinas. So amo ni dapat naton nga bantayan ang masunod sini no nga mga lihok kag masunod sini no nga mga kabanata pag-abot na sa bahin sa Senado nga magaserbi ini nga impeachment court kon sa mga criminal case no amo ning korte no ang Senado kaganing 24 ka mga senador ang magaserbi nga judge sa ulihi kung matapos ang impeachment trial magadesisyon ang tagsa sini ka mga senador kung bala may yara no guilty no ining si Vice President Sara Duterte sa mga ginpasaka batok sa iya mga kakifoy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pero ang kinahanglan diri no para ma-impeach si Vice President Sara Duterte kinahanglan sini makuha ang 2/3 vote daw sang Senado. Di ko magambal kita 2/3 pila inakbilog ang Senado ta ginakompose sang 24 ka mga senador. Ang 2/3 sila yara sa 16 o kon 16. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni ang magic number pag-abot ta dira sa Senado dapat makuha naton ang 2/3 votes now sang tagsa sini ka mga senador. Ang 16 votes amo ni siya ang magic number once nga magdesisyon na kag matapos na ang impeachment trial. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So ang iban sumo compute na sinasino ang mga alay sa administrasyon ha, sino ang mga oposisyon no kung kaisa dira bla nagabase no sa mga alliances kung kaisa daw ini naton ma-determine kung ang ila desisyon sa alliances gidman o kon sa mga ebidensya nga ginpakita o kon ano ang natabo sa gipatigayon sini nga impeachment trial. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sama ni mga bulubantayan ta mga ka-K5 pero ti antis gani ina ang bulubantayan tanay ang nagailapit ng midterm election. Kaya midterm election ni sa mabot nga bulan sa Mayo, bulubantayan man ni kay preparasyon na ini para sa 2028 presidential election. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung may plano ka magpadlagan sa 2028, ilabagid pagka-presidente, subong pa lang, butang ka na tawo o kung sino ang imo sining nga mga alay sa nakalain sining nga posisyon sa Pungsod Pilipinas nga mga congressmen kag mga senador. Dira naton mahibaluan amo nga bulubantayan ning election man sa bawat sini nga bulan sang Mayo. Standby ko mga K5 kay sa aton sa nga pagbalik iga-check naton una ang report ni K5 Aaron Refugio anong tabo ni sa senior citizen kun nga ang ginlabo ini kag nautod yang puwak kag ti amo ni nga mautod ang puwak mo laban-laban si mga K5 jutayan ni maligto ang imo sini nga ulo mabulag imo sini nga ulo sa imo sini nga lawa. Ano motibo sa sining krimen katabo na sa barang sa may banwa sang Haniway, Iloilo. Initanan sa atong pagbalik pagkatapos sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Palihog, standby!
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, ano man nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man namin. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala magid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Balik mga ka-K5 sa pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Zurita Jr., ang inyong El Castigador. Mayong hapon kay Ma'am Richel Tuando, direktor sa may Kuwait, laban-laban mga udto pa lang sa may Kuwait, kay Ma'am Azon Pineda sa may Singapore, kay Sir Benji Astorias na sa Banwasang Leganes, may dayat ging hapon kay Ma'am Laura sa Magaysay, kay Ma'am Bing sa PSJ, kag suman kay Sir JC James Garvillas. Kaya tamyo siyang magulang asawang nga buot sa kay Zairos Bijores, no? Kabay nga po man kay Ninyo Aguilar kay Boy Bijores. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento sa may syudad sang Cebu, may nga po kay Ma'am Apple Diap Tabat Taasan sang Macor and Three Wells Company, no? Kay Sir Bing kag kay
Sir William Tan, no? Kag kay mayong hapon man kay Ma'am Dylan Siautong, kay Sir Edgar, kag kay Sir Macjo, no? Halin kay Ma'am Winifrida Sarmiento, kay Ma'am Luna Mundido, monitor from Hong Kong, no? Saka usako kita subong sa ato sa fans club, no? Sunod lang kita maka-meet man sina Ma'am Luna gid, no? Kay Ma'am Maria Cecilia Fujimoto Ismanel, monitor from Japan, kay Ma'am Maritalia Mitsilina, may dayad gid ga hapon, kay Ma'am Divine Grace Laanan, kay Sir Blair Batuliano, na mga taxi ka mobile patrollers naton, kay RG Di Casa Villanueva Milvin, no? Gamonitor sa ato siya pagpangalagad, kay Ma'am Erlina Tilarma Goles, no? Kasi manuwa ko niyong banaya nga si Sir Noel Goles, may dayad gingapon dira sa baybayin sang Telecom Compound, Barangay Quintin Salazaro, kay Sir Fred Pasgala, kay tanan nga mga fans club Iloilo, no? Sang K5 News FM International at Chapter 2 Incorporated, no? Kag kay Ma'am Susan Siscar, kay paring Francisco Baldor Saba sa Barangay Pandak Pavia, mga miyembro sa agpawit o along sa pagbiyahe, kag lakip man kay Sir Boni Calad, kag kay Daryl Parcon Fuerte, gamonitor man sa ato sini nga pagpangalag. Alas 5:20 ang report ni K5 Aaron Refugio kinadulong sa inyo sang klinika D3 Bayo. Subong nga tiyempo alungan ta ang ining kaso sang dengue. Okay, may mga kaso naman, no? Damot man kaso sang dengue di sa bayin sang probinsya sang Iloilo. So kung basic og dengue ikaw kay ang balay ninyo ara sa balahaon o kung may mga tubig na lugar nga paborito gid, no? Balayan sang lamok mga kakipay. So dapat mangin may nalungon kita. Pero kung kaysa basi ko nagabatsyag na kita sang hilanat, may kaupod sang sakit sang ulo, pagsuka, kag papalnakit sang kalawasan, kag ang sintomas pagitsina, no, may mga rashes nga makitaan kita sa aton sa nga guya o kundughan. Inaya tanan nga mga sintomas patimaan nga basi kung may dengue ka. Mag D3 Bio ka mga K5, kay ang D3 Bio isa ni ka superfood supplement nga ginimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayong natural antimicrobial properties labi na batok sa viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride ngalin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ang lawas ni sa monoglyceride, isang da ginatawag monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ginakabi kini isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCT so kuning medium chain triglyceride ang absorption kapag usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa ni ka fat soluble vitamin, nagapugong ini sa sobrang bleeding o pagdugo kung gina dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga mo siya nagabulig sa pagprocess sa pagpataas ang ato sa nga platelet, kagabulig man malikawan ang lawas sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan ang ugsaran ang aton palibot para pagbalayan sa lamok nga mahimo maging carrier sang dengue virus. Likawan magstock sang tubig o isang taklob sa aton sa nga balay, kag siyempre mag-inom kita sang D3 Bio ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung ginatang kaso ka mo, inom ka mo sang D3 Bio para ka mo mag-ayo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang D3 Bio isa ni sa mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika di Alternatibum di Sinan Wellness Center. Pero magalong kita kay may mga piki nga D3 Bio ay balaan nila tama ka epektibo amo na ginapiki nila. So kung di kita guluyag matuntuhan mas mas bayo magbakal kita sa mga klinika outlet naton. Di ni mga klinika outlet naton diri sa may syudad sang Iloilo, yarin sa Dalan Ilopes sa kilid langid sang St. Robert's International College. Kag sa hilirad abla sang Robinson's Place, Haro. Arada dako dangalan sang klinika di Alternatibum di Sinan Wellness Center. Available gid no ang mga klinika products ni Doc Ramil Itang Uy. Kag sa may banwa sang Miagaw sa kilid sang MCR Agriventura sa may Baybay Norte. Kag sa may syudad sang Pasig sa may Barangay Poblasyon. Kag sa may banwa sang Kalinog sa may Coast Mart Kalinog. Available ang aton sini nga klinika products mga kakif. Alas 5:23 sa ato siya pagpangalagad. This time ato niga-check ang report ni Kaki5 Aaron Refugio. Ano nitabo sa senior citizen
Now, nga ginlabo. Dito sa nabukid nga lugar, ano barangay Kipot nimo? Ibalata man ang barangay Kipot, ali sa Ibanwa sang niway. Sos Mario Joseph sang una niway pa ni makayong dalan. Amo ni ang balanon nga kwan, Gis na lang ang plite mo pa langit. Layo niyang barangay Kipot mo. Usually sina kung may mga ilinaway ito ba nung ding himo binangon kung mga ispadeng. Ti kuang ginaw bugtogid, no? Labot kinang puwak sa saling senior citizen. Nagalo kita madalom singang putibo. Para sa Kampiyon Report upod kay K5 Aaron Refugio. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 Enrico, na-outod din ang puwak sa senior citizen nga biktima nga si Jeffrey Rapista, 67 anyos, matapos sa ginabo sa barangay Kipot, Haniway, Iloilo. Nagluntad ni K5 Enrico ang insidente alas 9:20 sang kagabi, Pebrero 5. Ang suspect ang ginkilala kay Tamloy Rotse, 51 anyos, kag residente sang Zone 8 sang nasambit man nga barangay K5 Enrico. Barangay Kipot ni? Balayo ni K5 Aaron? Yes, amugid sa K5 Enrico. Bao, grabe niyang gingamit sa binangon? Yes, binangon sa K5 Enrico. Daw makitaan pa tani may nagkalabilin nga dugo sa lawas sang binangon ka K5 Aaron? Yes, kung makitaan sa Laragway, may man sa pablaang binangon sa K5 Enrico. Oo. Based sa investigation ng Police Captain Hector Ayagan, ang Chief of Police ng Haniway Police Station, nga humalin sa nga Pebrero 5 ni alas 9 sang aga, tubto para sa isang gabi, nagainom-inom niyang duha ka K5 Enrico. Upol ba sila inom? Yes. May, pila ng edad ka biktima? Ang biktima, 67. Ati may edad ng suspect? 51. Ano parintihanay man lang sila? Kay usually sa mga nabukid nga lugar, kalayo nga lugar, ang mga pumuluyot, na magparintihanay man lang K5 Aaron mo? Amo ni K5 Enrico, do wala man nakatupot ang pulis kung anong relasyon nila ni K5 Enrico. Pero mag-abyan sila? Yes, mag-abyan sa K5 Enrico. Kahit ibudlay pa maupod mo sa ilimnan, hindi mo man abyan. Pero kung kaysa abyan mo ba, amo pa na kung kaysa makapatay sa imok K5 Aaron? Yes, at laban-laban ka ang ID K5 Enrico. Sa riin, kahapon nag-umpisa ng pag-inom-inom ni K5 Enrico alas 9 sa aga. Tugtog alas 6 sang gabi. Sos, grabe nga imnanay ba? Do ay sa katapusan ba? Gani K5 Enrico, do kung pamatian ang tanawon ang ilang nga pag sa inom-inom ni do makadiligwa ng ilang nga sitwasyon. Kan sunod sa pulis nga nagbaisay ni. Ano ginainom nila? May beer, may whiskey K5 Enrico. Ba, nagsararakot? Yes, una sa information, una ang hard, tapos namunlaw sang beer K5 Enrico. Oo, tinidto gid sa namunlaw, delikado? Yes, ang muna K5 Enrico until such time ko no nga nagpaisay sila pero di wala na certain kay K5 Enrico ma-certain kung ano ganang baisay nila kay base ko nang iba-isa to nila, base kon palawig-lawig ihe or palawig-lawig mga kadutaan. Bago ko makainom kang daan ka K5 Aaron sa iban. Yes. Ga kwan man, ga tikal ka man. May yes, kalabanan amo gid nagakatabo ka K5 Enrico. Sa aming pre, tanan nga makita mo sang panulok mo diri sa aton. Kuana ato na nga ako na. Di ba isay sila? Ti basi ko dili mag-insindihan ti mga hubog na kag espiritus makulubog elimino na mo naga manihar sa pamisaron nila ti hindi resultal na banayged. Namo gid sa K5 Enrico. So patay ang biktima, isa man lang igo ya. Yes, K5 Enrico, isa man lang ang igo niya. Isang igo niya pero patal? Yes, patal na patalan gid sa K5 Enrico. Kanti mo ni matapos tong baisay K5 Enrico, una nga gintapungol sang biktima ang suspect. Tapos sang nagpauli na ning biktima K5 Enrico, kaya tigin sundan man sa sang suspect. Sang namundikali sang suspect katulog ng biktima, nanoktok pa ni kani sila kuno nga balay, kagin tanyagan pa bara sang asawa sang biktima, ngam ati ka pangapik kuno anay. Pero ti nakita nga tulog ang biktima ka K5 Enrico, ginhanusan niya sang binangon nga 15 pulgadas ang karabaon sinilakip sa handle niya ni K5 Enrico. Pero dakpa ng suspect? Nag-voluntary surrender sa K5 Enrico sang alas 12 man sang gabi sa kapulisan. Pero sa piyak sila ang pamilya sa biktima, desidido gid magpasaka sang kaso nga murder
batok sa suspect. So ginalantaw lang motibo, hinubog. Yes, hinubog. Oo. So muna why guro armas ng biktima ti may dala ni nga armas sa binangon niya ang suspect. Ang boto ngo naginulson ni K5 ba aron? Yes, kay tinahimasa-masan sa K5 Enrico based sa information na ginulsol gini ang suspect ka K5 Enrico. Tanong abi kay ang hinulsol abi binutang sa ulihin di sa una mo. Amugid sa K5 Enrico. Okay, kung sa una ni dapat tadi ay ni matabo man kay ti na-realisar man nga sala gini mo. Yo galing kay ti kung kay isa hubog na hindi mo gid makontrolar sa isip kay iba na. Amo nga balanon kay iba kun di kay inom bla, huya-uya pero kung makainom makahuluya. Salamat kay K5 Aron. Sige kay K5 Enrico. Ini nga balita gid darong gid sang kaluan sa DDX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox kapag ni ka K5 Ray SP o malay nga palangga gid pumuluyo sa Panama sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Amali kung kay isa budlay kon mag-inom-inom kay ang paminsaron do ko kisa ni tapang kontrolar ang espiritu sa nya makalubong ilim non amo na naga-manipulate sa ato no. Kadamo ni sa mga kaso ngati kung kay isa daw ay masaysalas ang ilinaway. So mag-abyan man to gani. Nag-inom-inom lang nagbinaisay lang naglinab-anay nagbinon-anay nagtiniruhay. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ayo nga po kay Sir Rodlo Montana, kay Manuel Patrimonio, kag sumamang kay Sir Winnie Guanzon Hipitulan sa Ibanwa San Dumangas, sa ni Sir Rodlo Montana gatikal sang Kalaparan, Kalaparon sang duta. Pagbalik tayo ga-check na to report ni K5 Jenny Kauyunan. Kay may mga na-confiscate nga mga piki nga ID sang PWD. Sus dugay ni concern hindi lang nila sa may syudad, kundi sa nasyonal ni. Balaan mo kung may PWD ID ikaw, sus 20% pa nga buhin mo sa mga ginabakal mo, ginakaon mo. Pero kung lang tawon mo, ining mga holder sang PWD, hindi man mga persons with disability. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Istoryahan tani sa ato siya pagbalik pagkatapos sa pinaka-importante nga paibalo, palihog, standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa kabaga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Ako na eh, hindi ka, wala na ba, tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tawag, happy birthday. Sana malala ko na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
Dumaan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Pag-ina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Pepe ko mati, magaling sa kakadlaw lang nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Bisan sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. So, nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa. Pabalik mga ka-K5 sa pagpangalagad sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Alas 5:44 sa ato singa pagpangalagad mayong hapon gid kay Ma'am Nini Sian Prasya. Kamonitor gid kag subuman mga K5
Kung gusto nyo malikawan ang mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas, na base mo pa ni sa ulihi, ang tunaan sang kanser. Dapat mag-inom kita kada adlaw sang Clinica DTX 500, the superior antioxidant. Puno-puno ni sang antioxidant, kaya magluwas nila, puno-puno pa din sang anti-carcinogenic properties. Ang Clinica DTX 500, agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas ka masaligan man sini ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga halini sa desugared sugarcane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Kag siyempre parisa naton sang vitamin C. Kung vitamin C ang pag-aistoryahan, why na sa iban sini pa nga vitamin C kundi Mighty C. Kung gusto nyo manginalti, inom ko mo sang Mighty C. Isa ni ka-alkaline vitamin C nga pwede gid makainom bisan way kita sang kinaan. Hindi magsulaba ato singa sulok-sulok. Mapabakod sini nga aton sini nga immune system mediator nga amo ni siya ang nagapakusog sa immune system capabilities naton. Agud nga patyon maguba nga selula sang lawas, pinagi sige tawag sini nga apoptosis, o kung bago pa man mag-mutate, maglapta kag mangin cancerous. Hindi na magulat pa nga magtubo ang bukol sa lawas. Kay iban sini nahulat pa yak magtubo ang bukol sa lawas. Prevention is better than cure. Hambal nila. So dapat before pa magtubo ang mabukol sa lawas, makinom kita sang Clinica DTX 500 kag subuman sang Mighty C adlaw-adlaw mga kakif. Ang Clinica DTX 500 kang Mighty C, mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang-Uy sang Clinica di Alternativo Medicine and Wellness Center. Pero halon lang kita kay may mga DTX 500 sumong nagalagaw sa publiko sa merkado naton nga pike. Amo ni kung kaisa kung mga epektibo damo gid naga-ilog bla. So para hindi kita mapikian, kag dapat mangin aware kita kag hindi kita ma-scam ka matuntuhan. Kung lapit man lang mga Clinica outlet naton, mas mayo dra kamo bakal. Ang Clinica outlet naton sa may syudad sang Iloilo napahamtang sa Dalan Ilopez sa kilid sang St. Robert's International College kag subuman sa hilirada sang Robinson's Place Haro. Sa First District sa Makaiping, Kabanwanan, ang Clinica outlet naton dra sa may Banwa sang Miagaw. Sa may Baybay Norte sa kilid sang MCR Agri Venture. Sa may syudad sang Pasig, yan apamtang kita sa may Barangay Poblasyon. Kaya sa may Banwa sang Kalinog, yara kita sa Coast Mart Kalinog, mga kakitay. Available ang ato sa mga Clinica products sa nasambi sa mga Clinica outlet. Malapit sa lugar. Pero kung malayo ibang kamo, pwede ka mo ka-order sa Shopee, kag sa Lazada, kag sa TikTok, mga kakipay. Para idulong gid sa inyo sini nga mga puluyan. Kag magluwas dira sa nagapanguna man nga mga butika sa inyo sini nga lugar. Alas 5:47 sa ato sini nga pagpangalagad. This time i-check na itong report ika K5 Jenny Kauyunan kay ang city government masubra 800 mapiki na nga PWD ID. Sus dugay na ni sa nagligad ganito nga adlaw may ginraid man to sa Metro Manila ang ulubrahan sa mapiki nga PWD ID. Ang iban bla nagapangunyadi pa. Alam mo kung may PWD ID ikaw 20% ni ang buhin sa imo sining balayran sa pagbakal mo sang bulong sa pagkaon mo da kundiin lang may ari ni sang kasuguan kita ikon mga 500 ang imo sing balayran kon 20% sien pang buhin nugon man may inogpliti ka papauli di ang iban ginabusuhan ang PWD ID. Sos Mariusip nangunyadi kada mo damo sa piki diri nga mga PWD ID galagaw syudad pero hindi man mga PWD mga persons with disability. Para sa Kampiyon Report o pod sa K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Rick. So before pa ni K5 Rick kumbaga naglupok gid ang balita nga may gapang abuso sang PWD ID naton. Before pa ni nagpagawa sang statement ang Restaurant Owners of the Philippines nga amo na dako ang ila kalugkian ang Iloilo City Government K5 Rick pa since 2023 may mga safety precaution na sila ginpatuman agod nga hindi maabusaran ang paggamit sang PWD ID kay K5 Rick. So 2023 kay K5 Rick nagpasar si Mayor Jerry Petrani
niya sang Executive Order number 157 nga nag-mandate kay K5 Rick sa tanan-tanan or sa tanan nga every time nga mag-release ang PWD ID dapat may security labels or security features sa K5 Enrico agod hindi mapiki. May identify nga hindi piki nga ide. Oo. Muna K5 Enrico nag-spark pa na gani kaya mo ko kilala nga may mga uyat ka PWD ID, di man mga PWD ka K5 Gen. Ako may kilala man. Amo na K5 Enrico, kaya hamba nila ang PWD ID, paano na ako na K5 Enrico, mapalapit-lapit sa nag-aobra. May nabatian gani kita kay K5 Enrico ng information sang unang diba siya nagapangatag manaro ang city government. Amo na gani K5 Enrico, may nabatian kitang information sang una no, may mga employees ng city government ang nagkaon kay K5 Enrico sa isa ka restaurant. Puro talan sila may PWD. Piling ko batian mo man eh. Mario Josep ba? Pakita lang daw. Why sila dakot sweldo city government? Kamang nyadi sila? 17 kuno sila kay K5 Enrico kamang government employees, city government employees ang nagkaon. Sos Mario Josep. Tapos nyadi kinsakto ba? Sa namangkot ang siyempre pagkutapos kaon namangkot ang waiter, hambal niya may ID ka mo ma'am, mga siyempre for discount pala senior ano. Gimpakita nila kay K5 Enrico PWD. Tinatingala ang tag-iya nga adi si city sila tanang kay K5 Enrico may disabilities. Anong disability nila K5 agenda nga nabutang haw? Usually K5 Enrico sa mga muna nga mga dapat may arin isang kwangid ang doktor nga haling giblang nagpamatuod yuti amo ning iya siya ning disability. Tika K5 Enrico may ginahatag man sila nga med certificate kung magkuha ka diba sa PWD ID. Kaso amo na gani ang hambal nga bisan kung kilala mo ang nag-obra sa ID, mayara ginaya ka K5 Enrico hatagan mo lang for example 500 abe or 1,000 agad kung kilala mo hatagan tagidya ka K5 Enrico. Kay ibandaan nga mga PWD ID, ang mga PWD or disability, hindi mo na ma-identify sa unang kakita mo. Balaan mo sa una, kung magambal ka PWD, sa physical appearance, no? Makita mo na, for example, kung kumpol ikaw, kumpol, bulag, for example, abi, or ang tiklaro no yung K5 Gen, pero iban, abi, may mga hindi makitaan, no? Anong mga, kung makakuha sa PWD, anong mga kwanaw, nga mga requirements? Tanan kay K5 Enrico nga ma-consider, for example, kung bungol ka, consider ka nga PWD, kung mataas ang grado mo sa manta, pwede ka na makakuha PWD ID. Kung bungol, pwede ka kuha PWD? Pwede. Amo na ganang iba na generason. Ha? Mama ano to? Ma'am, makuha ko ka PWD, ma'am. Ha? ID. Ano sir ang imo nga diferensya? Ano to, ma'am? Aliyo ko bisulit. Ano sir ang imo diferensya? Ano to, ma'am? Bungol. Pero ano tawag mo diferensya? Ma'am, hindi ko pagsinggitiyak, hindi ko bungol. Bungol. Tapos kung way ka ovary ka K5 Enrico, ma-consider man nga PWD. Kung way ka sang? Ovary, isa lang lang ovary mo. Pati ko way ka ubra. Ovary. Kag kung may sakit ka sa tagipusoon, kag daw hindi ko sure ka K5 Enrico ha, kung may mental ka ba? May kwan ara ka sang depressed ikaw issues o depressed ikaw or nagasuffer ikaw, ma-consider na siya nga PWD kay daw ginasulong na sa una. Gani sa emotion ni psychosocial disability. Amo na the hearing disability na pwede kang hearing disability. Kung bungol ka, yes, Sos Mario Sipo. Kung balaan ko lang tani nagkuha ko to kag mamangkot. Sa anong imo nga diferensya ano to, ma'am? Halin 2023 agin pasar niyang ordinansa ka K5 Enrico 800 plus na ang dakpan sang city government K5 Enrico. Gina-confiscate lang gid. Gina-confiscate lang ang ID. Dapat natin luanda sa sulod man sang city government kay basit man ang utok-utok sina. Di may pa na gani K5 Enrico before mo may issue pa na before nga nagwa ang matandaan ta nga sa province kag sa city kay daw wala gin-honor sang city since ka may security features na wala gin-honor. Wala gin-honor sang city ang mga senior PWD ID sang taga-province nga damo nagareklamo nga wala ginabaton sang syudad. Tiya mo to nga ginpalabot sang city social welfare sa province sa city. That's why daw gin-amend to ka K5 Enrico ang di ba siya gin-amend daw nagpagwala si mayor sang mandate nga ipamangkotong kung diin ang address kay K5 Enrico kay diri sa city kung wala security features kay March 1, 2024 ang deadline
nga dapat tanan nga mga PWD-IDs na bupabutangan sang security labels or security features, otherwise hindi pag-i-honor sang kada food establishments sa K5 Rick. Alang-alang ko tiyempo, pero may makilala ko gani nga may mga kwarta man, may mga PWD-ID. May kilala man ko. May natingala gid ko ano kanugon mag-2,000 ang imo nga kaon, buhinan sang 20%. Pila? Kay na si mo 400 eh. 400. Ang mabuhin. Si Pablo 400, mabayad mo lang 1,600. Pamiliti mo pa. Kung tanan kamo to nagkaon, may PWD. Sus Mariosep, anong ginansya to sang kalanan to? Amo na ganit ni Fabric nagpagwa ang Restaurant Owners of the Philippines sang statement nga amo na nga dako ang losses nila sang last year bangod nga damo-damo ang nag-acquire sang PWD-ID sa K5 Enrico. And imagine amo lang ni K5 Enrico 20% lang pero dako ni ang impact niya sa economy once nga nag-accumulate K5 Enrico mo. Tanay ning mga nag-uyat piki nga PWD matutuon ni maging PWD. Kita ba angkon di mo ka PWD-ID tapos ay ka man sa diferensya. Salamat ya K5 Jen. Sige ka K5 Enrico, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio sa may mga ubo, hilanat, sipon dira maginom sang D3 Bio kag pares sa tanon sang Mighty C ang mas ginpabaskog nga alkaline base nga vitamin C. Kag ini nga balita ang gidulong man si Nika sa inyo ni K5 Ari Espeha umalay na palang agid ang banwas sang Pototan. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Jenny kauyunan. Utanit ma-address pa ning madugang siya nga mga concerned sa mga nagauyat nga mga PWD-ID nga hindi man mga PWD o mga persons with disability. Ang iban sa mga balitang impormasyon mabatian ko sa pagpalagad sa K5 Night Watch o pod kay K5 June Alojado Kapulo. Ang ato sa pagpalagad sa Webes edisyon sa programa El Castigador. Ginadulong sa inyo sang Klinika DTX 500, sang Klinika D3 Bio, sang Mighty C kag Klinika DTX Coffee Mix. Sa ngalag lamang sa bilog singa puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon singa President kag CEO Doc Ramil Itanguy, sa amon sining area manager nga palangga gid ang taga Banuasang Pututan kag K5 Ray Espeha Umalay. Ako man inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM.